Nakumpiskar sa kasanga drug by bus operation ang balor 340,000 pesos sa Ginapatian, Cebu sa barangay North San Jose Molo, Iloilo City hapon sa Oktubre 9. Natigan niya nakabakalang pulis sa mga arestado nga Musanday Roger Villanueva, 39 anyos, residente sa nasamit ka lugar. Kag Russell Custodio, 38 anyos, ang kalapran na Revelo sang isa ka plastic sa Ginapatian, Cebu gamit ang 8,000 pesos ka paibas money. Na-recover sa ila ang pulo ka mga plastic sa Ginapatian droga nga nagabukat sang 50 gramos, samtang na-recover man ang kalibre 38 ka pusil, 6 ka mga bala, mga empty plastic sachet, weighing scale kagiban pa. Isa na kasi man nga ginamonitor ang duwa kag sa bilog nga Iloilo City nagabaligya sa droga, samtang si Russell ang anay nga preso bangod sa pagpangawat kag aminado nga nagagamit sa droga. Ginako naman ni Roger nga nagabaligya sa sang Cebu bangod hindi bastante ang income sa pagbaligya sang fishball. Damo gid ang mga nag-report di nga ang mga tao nagagasulod sa ila puyo-puloyan ka para lang mabakal sa mga illegal items. Kag sa karon mga K5 padayon pang ginatumod sang kapulisan kundi nagakuha sang supply ang ining mga arestado. Balita nagikan sa distrito sa Molo. Ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.